Sa number 2, magasugod na buwas ang local campaign period. Ang pamuno sa Commission on Elections sa probinsya nagapahanumdum sa mga kandidato nga hindi na maglisa pa sa ilatag sa mga plataforma. Ginsiling ni Attorney Ian Lee Ananoria nga hindi pagkalipatan sa mga kandidato nga isa lamang kaadlaw ang eleksyon. Ang kampanya anuman kainit dapat hindi personal sa mga kandidato. Hindi man dapat sila mangin pikon. Kay luyag man nila magserbisyo sa pumuluyo, magatutok na lamang sila sa kunanong matanyag nila nga pagpangalagad sa ila. Kadungan man buwas ang pagpatuman sang nationwide Oplan Baklas. Suno kay Nanoria, 3 kaadlaw antes sa Marso 28, dapat nakakasna sa mga kandidato ang mga campaign materials sa mga lugar nga wala ginatugutan sang COMELEC. Pag-serbihan nila sang notice sa mga kandidato nga mga campaign posters makabig illegal kasunod sang pagpatigayon nila sang operasyon sa Biyernes. Be sober about the election, one day exercise sa May 12. Stick to your platform of government lang. Nothing personal. Hindi pwede pikon. Public service man lang ni. Wala lang personal. Like, it's about the people. Ano mo offer niyo sa tao. It's not personal.